Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:07. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! May mga garaman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo para tuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw kadasig lang kita. Ari kita sa Martes nga presentation, March 3, 2020. Ari na kita sa ikatlong nga bulan, Fire Prevention Month. Wagi kita nagkakalipat sa pag-remind sa aton nga magka-aksyon, maghalong gid sa kalayo. Aksyon Hotline! Ikatatlo na kita nga adlaw sa ikatatlo man nga bulan. How do you do? Kumusta kamo mga suki namon matag palamati sa kanginan, hindi lamang sa on-air, kundi sa mga nagasunod man sa online. Aksyon Hotline! Bangod ang Aksyon Radio Bacolod, hindi lamang mabatian pagi sa inyo dira mga transistor radio. Ara man kami available sa social media, ara man kami sa online. Pwede kami ninyo masaksihan ang tanan ng mga public affairs program diri namon. Ara kami sa Facebook Live, ara man sa YouTube. Aksyon Hotline! With Aksyon Almar Madera sa technical side, back up ta karon nga aga si Aksyon Dorel Cabato kag Aksyon Elry Dotilios. Ako naman Aksyon Artay Hupon. Welcome na diri sa aton nga pagpangalagad. Aksyon Hotline! Of course, ginaabi-abi naton ang mga nagapadala na early pass ang ilang mga mensahe. Thank you so much, Gid, sa inyo nga pagsakdag. Ang aton text hotline, ginabuksan taman karon nga aga. Feel free sa magpadala sa inyong mga mensahe sa aton sining nga text hotline 0938-225-5017. Sa aton nga mga headlines. Aksyon Hotline! 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Sa headline number 1, purti sumuho, operation sang Highway Patrol Group, LTO. Ara man ang bitaw, ang mga pulis nga bagong indeputize sa palibot sang syudad, full force. Hindi lamang ang ginahatagan nila sang concentration, ang mga tricycle, kundi tanan nga violation kung makalabay ka, kalamay mo gid. Aksyon Hotline! Ibaloon tayo ni karon kay kahapon may mga reaksyon na ang pila ka mga tricycle
Operators and Association sa Bacolod kay nagaproblema sila if in case kung magsigi-sigi ning operation dako gid ang epekto, no? Kaya ang pamangkot diri ano ba lang dapat nga magpangibabaw, palangabuhian o kon kasuguan. Action Hotline. Sa headline number 2, ibalon ta karon sa taladapan sang DILG kung compliance sa mga barangay angot sa paghatag sang report sa road clearing operation. Now, diri sa Bacolod, may ara na sa naghatag sa taladapan sang DILG. Action Hotline. Pamagkuton tayo ng taga-DILG, anong gid bala ining gusto ninyo matabo, subong? Anong dapat gid man nga ipatuman ang layi nga mando nga dapat way isang tricycle nga mag-agi sa highway? Or itugyan gapon sa local government unit ang pag-review kag kun bala hatagan sang otoridad ining mga asosasyon sa tricycle nga mga-traverse sa dalan nga may ara ruta. Action Hotline. Daw galibog ang alimpudwan ko kay anong dapat nga ipatuman diri? No, ano gid ang husto sino dapat nga sundon? Inakaron dugay-dugay nga aton sini diskusyonan. Action Hotline. Kag sa headline number 3, beneficiaries ng relocation site sa Bacolod, bisita ta karon kay nagdangop gid siya silingya. May mga concerns nga gusto niya ipalabot no sa Action Radio nga nagpahayo sang bulig. Kay, of course, under investigation, ongoing pa man ang settlement, pero siya daw kahinayaw. Action Hotline. Daw ginapulo pasalig. Ako kag may mga claims siya nga daw may ara kuno sang ginapaboran ka mo da. Daw hindi amuaw. Action Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Unahon ko lang karon nga aga, no, kay nagkadto gid siya diri sa studio sa Action Radio Bacolod. Actually, kahapon pa ni siya padulong pero ang hambal ko ti alang-alang bangod sang mga obligasyon naton nga ginpatigayon kahapon and nagbalik siya today at least mahatagan taligwang maasikaso man ang problema sining isa ka taga Bacolod nga gindangop diri sa Action Radio ti kita alagyan man lang nga bulig at least matagan ni concern o kumatagan sa madasing nga pag-akto ang iyaman nga gusto nga maklaruhan, no? Kag ang gusto yung matabo kay ipasaysay ko ni siya partly sang kung ano ang background sining lute o kung beneficiaryo siya sang relocation site sa Bacolod. Titingala kung subong sunod sa iya may nag-okupar, galing kay kakomplikado ni isang problema niya, pero idangop ta ni karon sa isa ka opisyal sa Bacolod nga posible makabulig sa iya. Action Hotline. Ari sa studio sa Action Radio Bacolod, mamliglo ko na push below inang button. Ara na inang sa ubos-ubos sa microphone. Ara sa hindi ni okay. Amo na siya. Upo naton karon nga agad diri sa studio ang isa sa mga gusto hibaloman kag gusto magpadangat sa iya concern reklamo. Ano ganing kompleto tagin nga ngalan, ma'am? Angelina Abiliar. Angelina, no? Abiliar. Taga diin kagid diri sa Bacolod. Handumanan, Bacolod City. Barangay Handumanan, Bacolod City. Now, nagdangop ka diri sa Action Radio, ang explanation mo kapon because nga may pila ka mga ang imo sining lote no dito sa area sang araw, no? Hindi, Handumanan. Handumanan mismo. Sa barangay Handumanan, ang imo problema kay ang ginatagan kamo awards yung una. Oo. Tapos, nakatilaw gima ka mo istada sa inyo? Oo, sir. Nakatilaw kami star. Pero galing sang year 2009, Okay. naglakat ako sa Manila para mag-obra. Okay. Tapos gibilin ko akong kabataan sa ako nanay. Tapos ang nang wala pa gid na tuigan ako no nakibot na ko nga may nagtawag sa akon nga ang bata nga mama kabalo ka na nga ang aton lote ginbaligya na sang stepfather ya. Amo na sa manam si ano gop na ipamosta subong? Wala na kay sugod pag abot ko sang year 2011, yung patawag ko sila sa barangay. Wala na siya nag-appear. Wala na siya nag-appear. So ang imo malang concern subong kay ang gusto mi matabo nga bawion mo ang dota? Ug in-declare na ni ako ni Attorney Biloria, Cesar Biloria nga mabalik sa ako. During the time si Attorney Biloria, ano nga tuig na siya? Siya ang sa enforcement unit? Siya ni ang sa kwan. Siya ni ang ano na sa City Legal. Okay.
Tapos nang amo na ginhiring kami sa gin-declare dyan na ni sa akon nga mabalik. Mabalik. Oo. Tapos amo ni hasta nga nadugayan pag ginaglibog ang ulo ko daw ginapabalik-balik lang ko bala nila hasta subong. Pero kung magkanto ka dira sa opisina sa tratapan sa Bacolod Housing Authority, why sing katubang si mo? Mega atubang pero ginahambalan man ko nga balik ka lang kay wala pa. Pero Uy, sang ini sang pila nakatuig na kay dugay na naiya sa City Legal Office nga nagalin si Attorney Biloria. Oh, gani. Sir, sang year 2000, ano pa ni 11 mo, gin-declare dya sa akon nga Sus mabalik na. Marisip, mapulo katuig na next year? Kay Sarang-sarang. 2020 na subong. Oh, gani, sir. Pero sang May 20, gen case review kami liwat Okay. ni Attorney Sabig na subong. Si Attorney Sabig, under sa present administration, siya na da City Legal Office Enforcement Unit. Now, siya na ang gabulig. So, ano ang result? Kay isang ngambal yan. Pagkatapos naman hearing to, nagambal siya nga hulat-hulat lang. Ulat-ulat lang. Oo, ulat-ulat lang. Tapos halos si Mana, sir, nagkabalik-balik. Gid ko, kundi ko makabalik, kay gaubra ko. Nang gatawag lang ko sa telepono. Tapos pagkadaso ng mga si Mana, personal gid ko. Hambal naman sa iya nga, nga sekretary, wala pa kuno kay ang Bacolod Housing ang ginahulat sang ilang nga desisyon. Okay. Sang pagbalik ko sang February 17, 18, nang istorya ko nila. Okay. Pagkatapos nga pag-istorya nag-istorya sila kuno nga staff sa Bacolod Housing ni Attorney Sabig nga bayluhan na lang ko nila sang akon nga luti kay ang maestra na nga nakabakal sini para hindi ko mabudlayan mga kasa to sang iya nga Di na contract siya, na. ang exact location to sa Handumanan. Sa sa P6B, Purokma Binuligon, sir. So, paano nyo na-claim? Bali, diin ka mo sa una, ginkakas ka mo? Nang sa GK Village kami sa igad sang sapa, sir mo. So kuha ka mo Oo, kay may demolition paper man ko. Gindemolish ka mo sing una mo nga nahatagan ka mo lote. Yes, sir. So dira sa Handumanan Phase B ka mo nagtupa. Oo. Ano kuno hasta subong amo na ang problema mo kay tining kay star subong. Sa sa balay sang miga ko nga may payag sa may tangkal ya bagin himo lang namon Asus nga na, ano. mo na nga. Ti amo na gani nga siling ko, ma'am, nang hindi na ako magpadugay Tangkal yung gintubaran nyo, makatulog ka to sa panimaho. amo na gani sir nga ang maestra na iya nga nakabakal yan ang kasulay sang iya nga pagpangabuhi dahil sa akon nga nga luti. Okay. Ti amo na bi pag nang bala nang dokalain man bala nga may ang kadakadto ko bala ginapaasa lang gid ko balaw. Now, ma'am, try ko gid karon nga ma-contact si Attorney Sabig kay actually kahapon nag-try na kita galing kay Sako may mga demolition sila ginahimo subong. Oh, sir. Now, I know that one of the city councilor nga makabulig sa aton and under sa iya committee, ang imo man concern, mangayo lang kita bulig sa iya kung paano tani masolusyonan ang problema mo. Hindi man ko makahambal nga tiara ka subong sa kamaturan, depende na sa result sang case review mo. Kabalo ka may kasuguan kitang ginapatuman. Online sa hotline. Joining us this morning ang committee chair nga nag-uyat concern no sa mga beneficiaryo naton sining mga relocation site. We have Councilor Attorney Rincito Novero on the line. Attorney, how are you? Good morning. Good morning, After Hard. May agad sa bilog nga Maris Madalstat sa Action Radio, kagsadon mga palangga, nagpalamati. Salamat gid Attorney, sa imo ko naglaagi na lang no while nga we are trying to contact Attorney Sabig sa sining concern sang isa ka taga Handumanan. Actually Handumanan gali ning iya nga iya sang city man gin provide sing una dugay na ni gali 2011 babla no kag may mga case review actually during that time under pa kay Attorney Cesar Biloria Jr. ginambal nga ibalik sa iya kuno ang lute kay baliduani sila mo ang beneficiaryo siling niya sa iya live-in. Hindi makukambal kung ano gid ang maturan sinisins nga may dalaman sa mga dokumento. Attorney, pwede namon ni siya nga pakuan sa opisina mo, mapabuligan abi kung ano gini actually ang sarang mahimo kasi nga kada kadto ko sa BHE daw hindi masapakan ang concern niya. Yeah, very well. Wala gid ko kabalo ko naman na ang giagid nga problema. Yes, sir. So, ang akong suggestion,
isulatan niya kami agud nga mabaluan ko ang iyang problema. In fact, for several days na I have been conducting hearing nanungod sa mga housing problems sa atong mga relocatees. Okay. In fact, kahapon, bilog nga adlaw from early morning sa balay pa lang nga daan. Bisitahan ako to sang damo ng mga tao. Uy. Wala na ko nakapamahaw. Nagdakat na lang ko dayon. Kaya by 9 o'clock, may hearing man ko dayon sa government center. Mm-hmm. At sa bilog nga hapon, amon ito ng mga problema. But kung hindi sila ka-submit sa amon sa ilang written complaint or request, wala Okay. mag-office na basis to conduct an investigation or hearing. Yes, sir. So, kay kabalo ka, may mga rules and regulations kita nga dapat natin sundon. Hindi man pwedeng pagustuhan na ilan ka. Okay. Ang kaso na sa aton mga relocatees, ina-review na sa aton city legal upod sa aton Bacolod Housing Authority. Hindi man kami ka-advise o kung ka-suggest na maglubag sa kasubuan. Kundi kita ang mga sulugoon man lang sa banwa, aton man lang obligasyon na pagpatuman sa aton mga kasubuan. Aha. Now, kung saan to, nangin practice, laki abi nila, okay naman lang, amo lang iba, nagpinamakal sa malute, hindi lang yung inagaisano ng kaso sang atag reklamo nga na-encounter ko karon diri nga aga. Damo na mga cases, nga mo manasubong ang ginatingwaan, nga ma-settle sa city. Oo, damo na ng mga cases. Kibalo ka, ang problema naton sa una, ang aton mga government officials, so, katolerant lang ba na? Gani. Okay. Ano pa siguro, naglapot sa mga paminsaron sa aton mga katauhan o kung beneficiaries, na daw baliwala lang ang mga violation. Daw pinabayaan sila. Okay lang, bisa na nung himuon, daw mo na, no? Oo, kung naman ang attitude, nag-resulta na sa gamo. So, amo na nga nag-decider ang aton gobyerno, even halin sa opisina sa presidente, isintuhon ang implementasyon sa kasuguan. Okay. In fact, lately, ang presidente gani, nag-mandokit siyang clearing operations ang aton mga dalan, mga public pathways. Okay. Kaya nga tanan-tanan, isa ka signo sa aton na dapat tagahanta nagakaigo na reputasyon ng aton kasuguan pagi pag-observe kapag implementar ang aton rules and regulations so that isan pa siguro may mga inconvenience kag-discomfort momentarily pero kung ma-culture ang aton panguna-una pagpamatasan sa ulihi kita magyapon namang beneficiaryo sa itanan. Gani, kagambal ko ni Amon Siling ko nga maini ko mag-guidan siya kay kaluluoy man ni karon ng tagreklamo nga galaom pa siya nga makabalik na si Alute at the end of the day naga-star sa subong sa tupad sa tangkal sa miga niya ate ko basi mayon nga maklaruhan na siya nga daan mas temprano so sa magsalig-salig siya. Ama na gani. So kung sumiter sila o makakato sila sa opisina, then tamdo na mo nila. Pero di na kami kapangako kung ano ginagawa ng mga affirmative na action namon dira. Sige. So, amo na lang ning advice siguro sa iya kay after karon sa interview, pakantuon ko siya sa office mo to may ara man lang tao sa NGC da sir no? May tao man lang kami ka. May mga nagabaton sa mga correspondences kung wala kami sa amon mga opisina. Sige, so ipasa ko lang karon sa imo ang kumpleto niyang ngalan kag para mapasa man sa office mo para magaidan siya kag para may baluan tay kung ano ang status niya kag kung anong sarang tanin mahimo kung mabuligan ni siya. Sige, madamo gid salamat Action Art sa inyong management sa imong programa kag sa imo kay ako na nga palagyan sa bulig sa aton mga katawo at sa amon man nga mga turugon sa banwa. Salamat gid Councilor. Good morning. Thank you. God bless. Action Hotline. Now, manang no hindi ko na pag-discuss kinadugang ang kung anong arang sa papilis mo. Gaydan karamon karon sa office ni Councilor Attorney Renisito Novero, i-present mo na to siya
Kay parang at least mapadasig taning proseso, no? Kay nang hindi ka na mabudlayan to halak balik-balik. And then we will try to contact also Attorney Sabig, no? Para mabalaan tani kun ano ni kun ang sa imo malang isubong, mabalaan mo kun anong status mo gid. Hindi kay naghambal sila sir Nga mabalik ibalik si mo. sa akon tapos pagka ano na amo na ni nga mabalik na gin anhan nila gin istoryahan ko no nila nga bayluhan na lang ko. Ay sus. Tapos nang do kadamo bala sir sang disappoint kay gid sang ila nga ginapanghambal sa akon bala. Ti amo na nga nagkadto ko di para ma-action man ang akon nga mga problema. Sige, hindi lang mag kay hindi ko man kapon pa ni kadamo na ni nga luha gin usik niya di. Tinguan ta lang na no nga maproseso kay hindi mo comment kay hindi ko kay sindigin masyado sa mga dokumento legally nga gindala mo. Ang papel lang sa Action Radio, iproseso tang mapadasig ni, ha? Yes, sir. Okay, kalma lang, hindi lang normal na kay, galing ka kung ay kabla sa inistaran, no? Tapos ka salig kay mo, ko na, no? Subo na dugay ka nag-status kilid tangkal? Oo, sir, kinanla naman nila kay ano na sila mabuhay. Ay, palinon ka mo? O gani. Sa kilid sang tangkal? Oo, tiyan mo nagambal ko nga kung bailuhan nyo ko, nag-agree man ko sir, pero within 1 week lang, kay para makapatindo kami dayon sang biskan payag lang matilipon ang akong sus. kabataan. Ti pag ano ko to, pagbalik ko. Subong may bana ka na, waay. Ay, sir. Pwede itong imulibin niya. Wala na to nakita. Sang sugod pagpatawag ko sa barangay. Ay, sus, nanago siya. Tiyan mo na ang hambal sa maestra nga nakabakal, ihuli ako no ang luti, kung ihuli ko man ang kwarta. Tiambal ko, pila tong kwarta ko no? 25. Tiambal ko, kung diin mo yagin hatag ang kwarta mo, dito mo kuhaon. Ay, sus. Budlay siya nagaling kay may slash to, ang ipakita mo documents, nga duha ka mo pwede makatransact. Pero kung tanawon tagid, hindi ginayang pwede tani mo, ngayon ang ginatag Hindi, sa inyo kayo wala, kaluti, amo na. baligya. Amo na Oo. gani nang gin-declare ni attorney si Cesar Viloria nga mabalik sa akon kay tungod nga wala ko kahibalo. Oo. Kag wala man ko kapirma. Tapos ginpadala pa na nila sa akon ang waiver sa Manila. Ti wala ako ginpirmahan. Amo to nga nagsupot ko plite para mapuli kong kabataan ko. Sus. Nagsupot ka plete para kapuli ka di ang inding, subong ara kaya nagtiner, hindi siya imuluti kundi siya kilid tangkal. Hindi. Pero sir, ang Ay. balay ko, may balay ginada antes ko nagalin ang nanay ko ginagin sa akon bala nga pinsar Okay. nga para nga makaano gid ang kabataan ko makasige eskwela. Ti Di subong mga kabataan mo dito kay Star man siya mo ang tangkal. masubo pag inisir kay ang kabataan ko ginpatago ko sa Calvary Chapel. Gipatago man. Gin ano ko Dito lang anay ni mo gimbutang. Ay ko balay. Ay sus. Pila ka bilog ni sila? Nang 7 ni sila, 5 ang mga puro babae amo na sa Calvary Chapel. Gusto kong kwao na bala sila. Tiway ka mo istaran. Ay, sir. May tani kung lapit lang ang dulid ka dito tani iban ibutang sa balay ni Action El Rio. Galing ka kalayo. Subo maningi mo. Sige lang manang no ang amon diri sa Action Radio mangintay-tay lang kami. Kaya imo malang problema, ang aguni mo malang subong nga sa madugay na hindi mo maintindihan kung ano gid ang dapat bala para sa imo. Oo, ganun, Nagang sir. nagapati kaya nga kang ginalauman mo nga tani mabawi mo man na. Para na lang sa kabataan ko. Ay sus. Kag kun may ara gid masing ibulos da kung matuod nga buslan nila sa laing na lote, nga dapat ma-process tanit siya mas temprano daw mo na. Oh, amo na tani ang gusto ko kay nang di naman gid ko nagapagamo bala si Raw. Gani man gani. Di sige. Manang salamat ki sa pagsalig mo sa Action Radio. Mula naman pa siguro ko tingwa na mo na nga mabuligan ka ha. Sige sir, salamat. Salamat Madam. kid. At least naka nalompawan ka. Hindi lang magalakaybi kaya pa nakapon di na masolusyonan sa ibi. Salamat kid. Action Hotline. Well, salamat kino sa bisita ko nga nagkadto karon nga aga. Ang aton malang di nga mabuligan tani siya no kay why na siyang pinakamasakit kung wala ka sang ginatinran nga makabig mo nga imo kaugalingon nga puluyan. Tudto na sakit na. Kapin pagid ko nag-star ka lang halimbawa pero sa kaso ni sang complainant o kung aton tagreklamo nga nagdangop di, tining kakita sa naiara ka sa kilid katangkal, kakilala mo lang, no? And then, kadakadto mo to sa gobyerno, ta sa mga opisyalis, sa balongkay, way pa ding charge, way pa ding ano, tapos, hindi pa klaro kung ano siya. Ang aton malang diri nga kung anong kasuguan, amo na dapat sundon. Pero hindi nyo nahalaka pa salig da ang tao nga mahalaka balik kung ano da.
O para kapangita man siya sa alternatibo kung anong himuon niya, iatagan tani karon sang hustisya, kag iatagan tani sang aksyon nga para nga at least no ang mga government aton sina mga departamento, ang mga departamento sa gobyerno naton siyudad sa Bacolod, makaimo sang tika nga mabuligan, masolusyonan man, mapaganagan ang ginabatsyag ni nga agoniya sang isa sa mga nagareklamo, sa madamo nga ng mga nagareklamo. Ang iman gani sobra na ginang violation da. Mayara gani ibanda, ganangin beneficiaryo, tingin ang parkilahan, o naga-income sila ilaya. Action Hotline. Tiariya gusto ya lang yan, may patindugan balay, sus Mariusig. Alas 8:31. Action Hotline. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon, padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon, padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan, responsable na pagbalita, padayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabsan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, padayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan.
radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radyo. Padayon Action Radyo. Padayon Action Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Action Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y sabisan ano nga kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Pod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio. From Radio Philippine Standard Time, alas 8:46 na kay Rosemary Martino. Niya, more power to your program and God bless. Jo Marie Pormentera, Silingya, good morning. Monitor lang kami. Jenny Perez sa Binalbagan. Araman si Girlie May Atong Salazar. Mary Jean Saludares. Cheryl Chi Campa. Yama yung morning. Watching live from Kuwait. Lumad Haijo di Punggol. Ano, Iho di Punggol, gali? Sos, Iho di Punggol, Hinigaranon, down to crossing Manukao, Sitio Linao. Budlayan po ko magbasa, kinabi ko kuna, ano itong Iho di Punggol, basta Iho di Punggol, Yado Nilmar, iyan na sang Hinigaranon, iyang tinaga. Action Hotline. 56 cases COVID-19 confirmed here in Kuwait. Update, time check, 3:42 a.m. Grabe, sa kay Ma'am Cheryl, grabe gising nyo, alas 3:42 ng aga pa lang to. Araman si John Rolin Marfil, Marlon Caniete, gamonitor man si City Administrator, former Councilor M. Ang. Action Hotline. Thank you, Geda, sa inyo siling pagpamati. Si Tol Dan Islafor, salamat. Attorney Dan Pondivilla, Glenn Talafiero, Heaven, Cesar Lanaria, Kim Siastris, Araman Roger Lamason Baladay, Rico Gantalao, Toto Eduardo Espiliogo Jr., Lee Pong, good morning, monitor lang ko o si Action Percival Villamorga, monitor man, Bowie Jolingo, Nelda Siguanze, Erna Pamplona Las Piñas, Rose Pungyan, Jo Marie Estupa Sr., Araman si Sir Jovel Sidel, no? Station 1 Commander sang BCPO. Action Hotline. J. Hans, good morning. Lorena Ramos, Andrea Amanda Jaime. Ma'am, good morning. Siling ni Action Percival Villamonio, good morning. Tamyaw lang liyog, Geraldine Rigala. Lola Aida Bangkaya sa Barangay Udyong, Moises Padilla. Upod si Engineer Joseph Imboltorio. Action Hotline. Ann Margadeth Cornelio Liardo. Si Norvic Saison Manggubat. Elizabeth Malaka Gamala. Kim Siastris, o nabasa ko na. Classmate Edwin Imbang, morning. Araman si J. Lolo. Oy, kumusta ka na pare? Kadugay sa aton may kita iba. Action Hotline. Jeffoni Ohoylan, Gatorade, Paul Alonsagay. Oy, paring Paul sa Tokyo, Japan. Good morning. Action Rodora Lopez Racimo, mare, mga aga, regards kay paring Ayan. Araman si Elizabeth, nabasa ko na. Sin Insero Itabag, Ramon Moncheng. Araman si, kumusta Maninoy? Good morning. John Deles, sir. Morning. Tart, Nirak, Tanlangit. Madam Karen, Girly Basister. Regards kay Sir, kay Tol Ide. Ed. Joy Archibal Landero, si Sir Bustamante Viloria Jr. Congratulations. Salamat kid. You are my brother. Na? Kamusta ka na? Parida mo kita ni gahandom sila saan o pa mabalik itong aksyon legal sin kumakachimpo gina. Action Hotline. Ayos, alas 8:49 na Action Radio Philippine Standard Time kay Mary Grace New Permin. Good morning man. May lang ang pagmonitor dira sa Banwasang La Castellana. Online sa hotline. Joining us this morning, there is Action Hotline sa aton pagpangalagad is no less than the workaholic regional director of DILG. We have Director Ariel Iglesia on the line. Director, magandang umaga po. Kumusta po kayo? Yes, magandang umaga. Mabuti naman. Salamat po. Kahapon medyo busy tayo the whole day. May mga meeting po kayo kahapon. Yes, oo. So ngayong umaga, we tried to contact you once again kasi dami naming mga concerns rin na gusto naming malaman. Number one, ano ho ang update siya doon sa ibinigay ng DILG na
ito pong dapat obligasyon no, ng lahat ng mga LGU na mag-submit ng kanilang mga report on the implementation sa road clearing operation. Kumusta ho? Ano po ang latest na update doon? Ang compliance po ng bawat LGU? Yes, at tuloy-tuloy naman yung ating pag-monitor ng reports regarding sa roads clearing. At ito nga, sa base sa bagong instruction ng ating secretary, ay binibigyan ng 75 days na nag-start nung February 16 and it will end April 30 para sa round 2 of the roads clearing. At ito, binibigyan din natin yung malaking partisipasyon ng ating mga barangay officials para sa roads clearing. Apa. So, are you expecting 100% compliance po sa lahat ng mga LGUs, lalo na sa bawat barangay na sana naman ay maging 100% na ang lahat po dito sa Visayas, sa Region 6 po? Yes, we're working on that, Art. Sana nga maging 100% at inaasahan natin yung 100% din cooperation ng mga lahat ng local officials from barangay up to provincial level. Director, ma-shift lang po tayo very quickly kasi doon sa road clearing, sana naman matuloy-tuloy lang yon. Doon po sa ipinalabas na memorandum ng ating DILG Secretary, lalo na sa regulation ng mga tricycle po, doon sa mga tricycle at sa mga e-bike, na total ban talaga dapat ito sa mga national highways. Sir, kasi may mga LGUs, ang sabi kasi doon sa memorandum, may review dapat at may mga bagong route plan no, na kailangan gagawin. Ngayon, ang naging problema kasi meron ding mga ruta na mukha yatang gusto ng ating mga LGUs na ipagpatuloy na makatraverse doon sa National Highway, itong mga tricycle, kasi wala namang ruta ng jeep na dumadaan doon. Sir, ano ho ba talaga ang dapat sundin dito? Yung local ordinance o itong order po ng DILG? Tama ka, Art. Itong ating pagbabawal sa mga tricycle to traverse along the National Highway. Actually, matagal ng batas ito. Ito ay nasasaad pa doon sa Republic Act, I think it's Republic Act 4136, yung sa traffic code. At hindi rin naman natin maikakaila na meron talagang ruta o meron talagang lugar na hindi pwedeng mapuntahan na hindi dadaan ng National Highway. Opo. At ito itinatadhana din naman doon sa Republic Act na binanggit ko na mayroong mga exception. Kaya dito sa ating banning of tricycles na sinasaad sa bagong memorandum circular, inaatasan ang ating mga local government units na i-review at mag-formulate ng kanilang tricycle route plan. Okay. At ito yung magiging batayan nila at kung saan talaga dapat ang ruta ng mga tricycle, pag-aralang mabuti. At within 2 years, dapat makapag-formulate sila at yun yung magiging effectivity ng traffic route plan. At base rin doon sa circular na iyon, na after 2 years, dapat ine-expect na meron ng mga support infrastructure upang matugunan naman yung naging problema na sa mga ruta ng tricycle. So yun yung inaasahan natin na magiging gagawin din ng local government units, pag-aralang mabuti, pagkaroon ng traffic, ng tricycle route plan, upang maisaayos na rin yung kung sakali magkaroon ng mga alternate routes ang ating mga tricycles. Ito naman ang pangunahing layunin ng memorandum circular na yun. Opo, pero it depends pa din po doon sa magiging discretion ng LGU to create an ordinance o on their own, sila na lang yung bahala na mag-implement kung ano may yung mga, halimbawa, no, hindi pa po magkaroon ng mga bagong road plan within 2 years. Medyo, ang 2 years time na yan,
there is enough time for them to do so. Pero kung sakaling wala talagang magagawa, sir, kung halimbawa ito pong mga ordinansa na existing, wala pong mangyayaring repeal o kaya hindi po mag-change, doon pa rin po dadaan yung mga ruta na yan ng tricycle na nagtatraverse po sa National Highway. Ano pong mangyayari dito? May mga penalties ba na ipapataw doon sa mga LGUs na yan? Sa circular meron. Pero sabi ko nga, hindi naman natin dapat paabutin pa doon sa magkaroon tayo ng mga penalties, kundi sundin na yung ordinance, pag-aralang mabuti, mag-come up ng ordinance para sa tricycle route plan at pagtrabahuhang mabuti para magkaroon ng mga alternate routes. Ngayon, kung sakali man siguro, kung hindi makatupad na magkaroon ng alternate route, o talagang sabi nga natin walang ibang pagdadaanan, hindi naman siguro masama na mag-request ng exemption for that. At yun yung pag-uusapan siguro ng mga concerned, other national government agencies concerned. Kasi hindi lang naman DILG ang nandito para ipatupad yan. Actually, yan ay sabi ko nga matagal ng provision yan ng batas ay pinapatupad ng LTO, ng DPWH kasi we're talking of national highways. So yun yung sigurong dapat magkaroon ng koordinasyon ng mga naturang ahensya upang mapag-usapan ng gusto yan as far as the exemption is concerned. Yes po. So hopefully na ito po ang ibinigay naman na papel at trabaho sa mga LGUs ay gagawin naman nila within the 2 years time na ibinigay. At kung sakaling inaasahan natin yan. Yes sir. At sakaling kailangan direktor na dahil po sa dahil na rin po na sila yung may i-create po na tricycle task force, sana naman yun ho ang mag-deliberate ng mga pwedeng alternatibo o gagawin talaga para masolbar itong problema na to. Yes, yun ang inaasahan natin sa ating mga local government units. Kasi nga, matagal nang reklamo din ito, lalo sa ibang lugar na talaga namang mabibilis talaga ang tumadaan doon sa mga national highway. At isa sa nagiging sagabal. Uli naman ay mapagtuunan din ang pansin ng ating mga local government units. Yes po. Kasi may mga LGU din po lalo na sa mga out of town, no? Halimbawa, dito sa Bacolod, medyo limitado lang yung mga ruta ng tricycle, pero doon sa, halimbawa, Cabancalan City, Asos, napakaraming mga ruta ng tricycle, at tricycle talaga, yung bumabiyahe doon na nagtatravel sa mga national highway. So, yan siguro malaking bagay din na sakaling magkakaroon ng mga road plan, dapat siguro additional budget kinakailangan dyan. Yes, tama ka, Art. Kasi inaasahan na magkakaroon ng mga infrastructure in support of that para maging alternate route. So, ang kadugto niyan ay budget para maisagawa yun. At the end of the day, it doesn't mean na kung meron ipinalabas na memorandum yung DILG, it doesn't follow na kailangan ito po ay talagang mawawalan na ng pangkabuhayan ng mga tricycle kasi kahapon merong mga reaction galing po doon sa mga tricycle operators, mga transport organization. Sabi nila, ano na lang ngayong mangyayari sa amin kung wala na ho kaming biyahe, hindi na po kami i-allow doon sa mga ruta na tinatraverse namin at kung hindi mabigyan ng consideration, magiging problema naman to para sa amin. Oo. Kaya nga, at yan ang inaasahan natin ang magiging sagot dyan ay yung tricycle route plan para naman hindi maapektuhan yung kanilang kabuhayan. Nauunawa natin yan at siguro na may nauunawaan din ng mga mag-i-implement ng mga local government units ang kinalalagyan ng ating mga kasamahang mga tricycle operators, tricycle drivers and operators. Pero sir, ang pag-create po ng Trike Task Force, ano ang update dito? Lahat po ay mayroon na kanilang mga task force po? Well, yan ang patuloy patuloy na tumatanggap kami ng mga report na may mga nagki-create na ng mga task forces, tricycle task forces sa bawat
sa bawat local government units. At yan talaga yung magsasagawa, mag-aaral o mag-i-implement ng mga provision ng Memorandum Circular. Aha. Sige po. Anyway, kahapon meron kayong mga meeting. Kasama po ba doon ang yung mga provincial head natin? Pardon us, medyo naputol. Sabi ko kahapon may meeting po kayo. Kasama po ba doon yung mga provincial head natin sa DILG? Hindi pa. Iba yung pinag-usapan namin kahapon. At ako na rin Utod ang aton linya. Upod kay Regional Director Ariel Iglesia. Kengwa sini kundi may ara sang kwan, no? May ara sang ginpapanaog nga memorandum circular ang DILG galing to create task force. Depende naman niya sa local government unit. Pero dapat i-comply gini. Sir, Director, pasensya po, naputol po yung linya natin. Oo nga. Sir, anyway, iba pala yung na-discuss ninyo kahapon. So, wala rin naman akong karagdagang katanungan unless meron po kayong mensahe na gustong ipaabot po sa mga taga-Negros at sa taga-Bacolod po, Director. Oo. At napag-usapan na rin lang ang roads clearing at banning of tricycle. So, inaasahan natin yung pakikisa ng ating mga local government units upang maisakatuparan yung layunin ng sinasaad na memorandum circular at ito naman isa pangkalahatang kapakanan ng ating mga kababayan. Mm-hmm. So, yun lang ang inaasahan nating gagawin at tutugunan ng ating mga local government units. Yes, sir. Kasi, Director, dapat naman kasi kung meron man na i-allow yung LGU based on the proper perspective for the safety of the commuters and of the operators, of the drivers ng tricycle din po. Kasi yung iba dyan tama ka. Oo, yung iba namang mga LGUs dyan, para lang naman merong tinatawag natin na political accommodation, lahat lang naman ng mga request, ibigyan ng grant po ng mayor kasi takot na baka hindi bubuto yung karamihan ng mga tricycle driver. So, ang sa atin lamang ay pangkalahatang welfare o general welfare of our constituents. Aha. Sige po. On that note, Director, maraming salamat po. Mabuhay po kayo. Okay, welcome. Thank you po. Good morning. Action Hotline. Within 2 years time, gadapuso nila ni ang plano. Pero, kabay pang aktuan sa insakto, no, sa aton sining nga mga local government units, ining mando sa DILG. Pero dapat, kung ako sa taga-LTO haganagan lang, hindi lang kamo gidanay halaka pang, hindi lang gidanay hala-abi ka pang bigwas da, di para dali sa city, kabalo ka nag-conflict kung kaisa. Kay nagasiling ang police that because of the implementation ng DILG order, ini-balantayan, takay subong adlaw, may operation ni sa Bacolod, no? Ang gindeputize nga mga PNP personnel, tiambot kon damo tricycle ni nagkaradakpan sa ila first day of operation. Upod diri ang Highway Patrol Group kag taga-LTO, no? Tiyang taga-LTO, gambal, ti kung may ordinance, anong tanaabi karon? No? Kung may ordinance da, kag may inang operators permit, ang nagabiyahe na hindi mo man dali-dali yung siling bawalan unless kung ang tricycle nagatraverse siya sa sinangadalan nga ara siya sa center line. Why siya nagaagi sa outer line sa right side? Nga mo na yung masaming ginadakop sa LTO. Now, kung sa question naman, kasi dapat pang-regulate ni, pang-nakpo ni, hindi pagbagyo ng tricycle kay kalabanan naman silang ginaturaan sa aksidente. Ang tuod na, hindi man lang tricycle ang problema na kung aksidente yung pagambalan kay iban private man, nga mong paspas magpadalagan. Teka ba'y pa masettle ini kag tingwanta karon na, no? Sa taga-Bitaw or sa sining bag-ogin deputize nga mga miyembro sa PNP sa BCPO kung kumusta, pila ka tricycle ayan, di sa Bacolod ang nadakpan lang karon nga adlaw. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio.
pamati namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kaintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Samsan anong nakahintangan. Responsable ang pagbalita, padayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
kadapya na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Hotline. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 9:24 na. Duga sutoy lang do, takway lang ang ginaluto. Diyo maring oras na, no? Subong daw, plano yung pataason ang blood pressure ni Kwan. Aksyon El Rido Tilios. Preparahan agad niya imo ning tambok, toy. Action Hotline. Gabing chimpo ko ay nagid. Sige, anyway, si Digong kuno ga monitor, no? Hindi ni si President Digong, kundi ang pamilya Mercurio, no? Dira sa barangay Singkang, paagi ka pa rin Junjun Flora Mercurio, kasi anak kas Digong. Morning, may lang pagmonitora sa Payaw. May ara man da sila, no? Nga mga himata, no? Sa Binalbagan. Action Hotline. Para monitor, karon nga aga si paring Chupoy Magbanwa, no? Paring Basti Girhin. Oy, good luck pare and congratulations, ha? Ay bag-o naman nga baby nga idugang sa family. Action Hotline. Bro Edgar Marcilo Magbanwa, Ed Bangkaya, Marchi Ochia. Thank you gida, no, sa inyo sinikay Josimong Caltorilla for power and God bless monitor lang sa Binalbagan. Gali. Sige, way na ko galing chimpo. Ang aton lang reminder sa aton ng magka-aksyon, di magkalipat sa mamilig mag-inom sang kape bla. Dr. Alfred's Green Coffee makabulig gini sa inyo, no, kay way labot nga namo variant kamo yung pilian ang kanamiton sinisang Dr. Alfred's. Kay nagabulig papagwa sa mga toxins sa aton sining lawas. So may kape ka na may ara pa yasang kayuan nga mabulig gid sa aton ikayong lawas, no. Tandaan ta paliyoga, Dr. Alfred's green coffee subong may ara pagigali, no, nga variant ining black nga makabulig gini sa inyo. Namit gini siya. Tandaan naton mga kaaksyon nga while ga pangapi ka, kung kaisa ti kita nga mga Pilipino, ya mahilig makita kapin ba mga Ilonggo, mahilig mag-inom sang kape. Pero kung ang imo kape, ini mga instant coffee nga
tapos mo pangapi, antos ka man, hindi ka katulog, tapos galain pa matsyag mo, hindi ka lang mangapi. Ari yung Dr. Alfred's green coffee nga gina-recommend naton sa inyo, may kaiwan pa nga mabulig sa inyo ikayang lawas. No, tandaan na, magbakal ka mo gani, magkadto ka mo sa mag-grocery stores, sa masuki inyong mga tindahan. Nabalon nyo gid, nga baklo niya, Dr. Alfred's green coffee. Damo managambal green coffee, man sila tigaling, yung masiligan niya, ang iya sining quality sang produkto. Action Hotline. Tandaan paliog, basta Dr. Alfred's mga product, masaligan ka, natilawan na ang ka-effective. Action Hotline. With Action L, Madera sa technical side, back up naton karon nga Action L Rido Tilios, ka Action Dorel Cabato. Kung naman Action Artay Hupon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon